Dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized.
Masami nga tinlui ang imo palibot, tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Bombo Radio Bacolod. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang manumba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Sunda ako, Mamerto. Ako nakahibalo kung anong maayo sa iya. Akong iya iloy. Kag ang kaayuhan niya ang akong gusto nga matabo. Nagasulat ako permi kay Mother Superior. Kag ginabalita niya sa akong permi ang tanan nga nagakatabo. Kag suno sa iya, maayo ng kahimtangan sang aton anak. Kag nagaamat-amat man siya nga nagaayo sa iya balatian. Gani kung mag-abot ang adlaw nga mapauli ni siya diri sa aton, lain na nga alo na ang imo nga makit-an, Mamerto. Isa ka anak ka mabuot, kag Diyos nun nga sari sang babayi. Mamerto, isalig sa akon ang tanan. Oh, Ramona. Pero nahidlaw na ako sa aton anak eh. Kag gusto ko gid siya nga makita na. Pahibalon ko ikaw kung pwede ni siya nga makapauli. Magulat ka lang. Ang maayo pa, pakuhaan ko ikaw sang bino nga paborito mo. Maayo pa siguro. Doon nagamalang akong tutundan kung hindi ako makainom sang mabugnaw nga bino eh. Magulat ka lang sa makadali, ha? Kay makuha ako. O kung hindi gani, dalan ko na lang ikaw sang isa ka botilya para nga madamo ko sang mainom. Maayo pa siguro. Sige, dali na lang ako sa isa ka botilya nga bino. Sige. Nakahibalo ako nga hindi siya pagpaimon sang doktor sang madamo nga bino. Tag isa ka kopeta lang ginapainom sa iya. Apang ginapainom ko sa iya ang tag-isa ka botelya. Mas madamo ang iya nga mainom, mas madali ang iya kamatayon. Mamerto, ari nang imo isa ka botelya nga bino.
Be, ano ba ang dala mo nga ina? Gindalan ko na lang ikaw sang sumsuman. Dalag ko ini nga frankfurters. Kaginprito sa imported nga butter. Oh, tilawi bala oh. Kay maluyagan mo gid ini. Wow! Nakahibalo ka gid sa nuuyunan ko nga magapagkaon, Ramona. Mamerto, asawa mo ako. Kag natural lang nga makahibalo ako sa nagustuhan mo. Abi mo kung kaisa daw sa hindi ako makapati, nga mo siniswerte ko. Kag nagapasalamat gid ako sa mahal nga Diyos, nga ginatagan niya ako sang asawa nga matahom kaayo. Kaya dugangan pa gid sang isa ka maalam nga anak, si Alona. Kag kun ari lang siya diri, timpos na ang akon kalipay. Mamerto, sugiri ako. Sinong palangga mo sa amo ni Alona? Siyempre ikaw, Ramona. Ikaduha ang aton anak, kag ikatlo ang pagkaon ng mga paborito ko. Kag ang ikaapat, amo ang akong factory, nga amo ang nagapasaka sa aton sa dako nga kwarta. Kag utang ko man sa kay Alona, ang aton bugto nga anak. Kag ano pa kita pangayuon ko? Wala na, Ramona. Kontento na ako sa kabuhi ko. Kag wala sang oras nga wala ako nagapasalamat sa mahal nga Diyos. Ay, Mamerto. Nalipay gid ako sa nabatian ko nga ina sa imo. Nalipay gid ako. Kag nalipay ako nga wala ka mapaslawi sa akong katungdanan bilang asawa mo. Kag iloy sang aton anak. Mayong adlaw sa imong Mr. Samson. Oh, mayong adlaw man. Ako gali si Ruben Delmar. Ruben. Sige, magpungko ka. Magpungko ka, Mr. Delmar. Salamat. Hawag ni Mr. Samson. Ma-order ako sang tag-isa ka dosina sang flower vase, isa ka dosina sang ashtray, kaga kopita sang bino. Oh, pwede gid. Pwede gid, Mr. Ruben Delmar. Pwede ko ipa-accommodar ang imong mga orders. Apang sa wala pa, gusto ko anay nga makita ang mga design nga i-decorate mo sa akong ginorder. Oo, pwede. Pwede gid. Pwede ka makapili kung anong gusto nga design mo nga ipabutan sa imong gin-order. Salamat gid Mr. Samson. Wala sa anuman. Labay magaling ako, Mr. Delmar. Sa ano ka na kahibalo? Nga dali ka makadto agud nga mag-order sang imo gusto nga baklon? May amigo ako Mr. Samson. Si Rodney Romero. May exclusive nga tindahan sang matahong kag imported nga mga dekorasyon sa mga hotel. Kag dito ko nakita mga malahalon nga gamit nga ang tatak, Samson Industries. Ganin isipan ko man nga magpakikita sa imo. Apang luyag ko na nga magpili sang design nga gusto ko. Okay. Madali lang. Padali ako din sang katalog palihog. Naghambal siya sa intercom. Oo. Padali ako din sang katalog. Okay, thank you. Ara na, Mr. Delmar. Maabutan sa sindi madugay. Maabutan din katalog nga ipakita ko sa imo. Salamat gid Mr. Samson. May nagsulod. Isa ka matahong nga babae. Mamerto, ari ng katalog. Abi. Mr. Delmar, siya ganang asawa ko, si Mrs. Ramona Samson. Ramona, si Mr. Delmar. Maluyag siyang magtanaw sang aton diri nga katalog. Ginakalipay ko nga makilala ka, Mr. Delmar. Kape? Wow. Salamat gid ma'am. Ari ng katalogo.
May mo ka na dira nga makapili sa design nga gusto mo, Mr. Delmar. Himo inaasang nagkalain-lain nga mga artist nga ginbaligya sa akon. Isiling lang kung sa diin dira ang nagustuhan mo. Oo, Sir Samson. Ara, nagpili siya sang design nga iya nagustuhan. Maambong nga lalaki si Ruben Delmar. Apang mas maambong sa iya si Remar. Ang dami mo sa mga design tree. Apang wala ko makita ang view nga sa diin. Yung drawing sang babae nga to. Okay, Mr. Samson. May iban pa bala ka mo nga katalog? May ara. Apang daan na ato. Ina ang bag-o. Wala ka bala sang may napilian dira? Mayari. Ining isa ka nga nagadunglay sa suba. Kag may nagahapon nga pispis. Naluyagan ko ini. Amay ning gusto ko nga ibutang sa akong gin-order, Mr. Samson. Okay. Apang Mr. Delmar, madamo pa ako sang order nga nabaton. Kaga kinahanglan hatagan mo ako sa isa ka bulan nga plaso. Agud nga matapos kong gin-order mo gayni. Okay. Mahulat ako, Mr. Samson. Okay. Aho gali. May koleksyon kami diri nga mga painting, Mr. Delmar. Base kon interesado ka man nga magtan-aw sadto. Salamat gid, Mr. Samson. Pero gusto ko anay nga unahon ang gin-order ko. Sige. Ikaw mahibado. Mahalin ako, Mr. Samson. Ma'am? Salamat sa imo pagkari, Mr. Delmar. Wala sang anuman. Wala kong makita ang gusto kong makita sa katalog sang design nga to. Kapag nagsiling ang babae nga to, nga mapauli siya sa balay nga ini. Kagamo inang yagin tudlo. Ang balay ni Mr. Samson, nga mo ang opisina sang Samson Industries. Kagamo wala ko siya makita. Nagsiling nga akong abyan nga si Radney, na isa sa mga artist nga nag-design among anak ni Mr. Samson. Kapag wala ko sa nakita nga babae dito. Magluwas lang sa kay Mr. Samson kag sa kay Ramona ang asawa niya. Matahom ang asawa ni Mr. Samson. Kag hubin ikumparar sa iya bana. Pero basi kung isa siya kamid sa balay ni Mr. Samson, apang hindi mahimo ang yadagway makita ko, hindi siya mid. Apang kung matuod nga anak siya ni Merto Samson, nga wala ko siya makita, kag nga wala siya mahinambit sa ako ni Mr. Samson o kung sang iya asawa. Sister Maria, nahidlaw na gid ako sa akon mga ginikanan. Kagusto ko na nga magpauli. Apang hindi ako pagpasugta ni Sister Olivia. Nga aman. Basta, hindi siya maluyag nga magpauli ako. May nahimo ka bala nga sala sa iya? Wala man. Ano naman ang ginakotso-kotso ninyo, dira? Sister Olivia? Wala kami nagakutso-kutso, sister. Hindi ikaw ang ginahambal ko. Magaling ka, dira? Oo, sister. Hoy! Sister Micaela, ano ang ginakotso-kotso mo kay Maria? Wala, sister. Ano nga wala? Magsugid ka sa matuod, ha? Magsugid ka? Aragay! Nakahibalo ako.
nga nagpanugid ka kay Maria parte sa amo ni Rektor. Aba, wala ko pagbuhatay na Sister Olivia. Wala, gid. Nagpamangkot lang sa akon si Sister Maria. Kun nga ako nung nga wala ako magbakasyon sa amon. Amo gali. Mikaela, hindi ka maghandom sa pabakasyon. Tungod hindi ka makahalin diri. Tub-tub hindi matapos ang 4 ka tuig. Kag tub-tub wala pang tion nga ina. Mag-antos ka. Kay malain ka. Kag nagakadapat lang nga antusan mo ina. Mag-untat ka lang kung makalampas ka 4 ka tuig. Ina ang pagtirir mo diri sa kumbento. Hala! Magkanto ka na sa kusina. Mapanghugas ka sang nga pinggan. Hala! Lakat na! Oo, Sister. 4 ka tuig. 4 ka tuig ang akon pagtuon. Nga nga ginabuhat mo ini sa akon, ma. Nga Diyos ko. Buligi man ako. Buligi ako nga makatapos sang 4 ka tuig. Buligi ako nga makatapos hasta nga mag-abot ang tiod nga ina. Buligi ako. Nakahibalo ka bala nga akig ako sa imo, Remar? Oh, kag nga naman ha? Amo gani nga na tingalagid ako sa imo Ramona eh. Hindi ka maluyag nga magkadto ako sa imo balay. Nakahibalo ako nga hindi akong ginakadtuan mo, kundi si Alona. Ramona, siya nga akong ginahimo nga fruit. Ako hindi magduwa-duwa si Mamirto nga ikaw ang akong tuyo sa pagkadto sa inyo. Ano? Hindi bala ikaw man ang nagsiling? Nabuhaton ko ina, agod na hindi magduwa-duwa ang bana mo? Na may relasyon kita nga duha? Naabdan ko kamo sa garden. Kag ginarape mo ang akon anak. Hungod ko atong ipakita sa mga kabulig kag sa kay Mamerto. Agod sa sina, mapatis siya nga si Aluna ang akong tuyo kung nga nga masami ako nagakadtos sa inyo balay. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot, sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Mikaela, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo!